Yunita. Upda na kita sa San Nueve Media ang atak na sa mga aga sa magdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Si Davao City Mayor Sara Duterte isa na lang ka step nga closer sa maya substitution pagkatapos nga naggasumpa na kahapon sa may partido ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang lakas sa CMD. Ang isa actually ka-opisyal sang lakas sa CMD Banwa, kalyado ni former President GMA, ang nagapating mayara sang kasugdanan si Mayor Sara Duterte kag anay Senador Bongbong Marcos nga mag-share sang presidency. Paano ini matabo Banwa? So example dira kon na magdaog sila nga duha ang anay or ang anay senador amo ni ang magapungko sa first 3 years and then mag-resign para nga matagan isang ligwa ang vice presidente nga magapungko bilang pinakamataas nga opisyal sang Pilipinas. Pero sa iba na pa nga mga balita nasyonal, another naman ning fraternity brother ni President Rodrigo Duterte ang nagasulod bilang commissioner sa Commission on Elections. Ang ining persona ni Ray Bulay. As confirm kahapon sa palasyo sa Malacanang, gina-welcome ni COMELEC Chairperson Sheriff Abbas. Nagpungko ni bilang commissioner sa Presidential Commission on Good Government and then nagserbe man bilang Manila Prosecutor at siya nangin commissioner sa poll body. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kahapon na ginaprobahan na ni President Rodrigo Duterte ang pag-adapt nationwide sa alert level system sa tunga-tunga sining COVID-19 pandemic. Sa muna ni ang paggagamiton naton na Banwa, mansi ko nagkakaso na gaban ni mga enhanced community quarantine o kunando ang mga QQ bala. Sa iban pa nga mga balita nasyonal, nagtuhawa kahapon sa may hearing sang Senado agot diri sa budget naton para sa tuig 2022 nga ang Philippine National Police Banwa ang naggagasto sang 766 milyones ka pesos nga pondo sang task force sa LCAC para gid lamang sa mga meeting kag pila ka mga magagmay nga mga aktibidad. Ang 13 million na pesos sinindiri isa para sa mga meetings. Karon sa mga balita international, ginalauman ginapaabot sa buong adlaw ang pagsinapol na US President or sa masunod nga semana na US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping. Pero virtually man lang nga ini kaya ko madumduman ninyo at sa pagsinapol dito sa Maya Glasgow, Scotland, Maya pila dire ka mga patutsada si Joe Biden sa presidente sang China. Kag matabo ini sa piyak sining tensyon over trade, human rights and military activities. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakapod naton sa mga aga diri sa aton sa nga palatuntunan. Siyempre ganay istoryan nato na batag sa politika, lapit na lang ganang deadline sa substitution na Banwa sa Nobyembre 15, Lunes nga adlaw. Dati sa wanya ginabantayan sa mga hulag sang kampo ni President Rodrigo Duterte. Ilabin na nga kahapon nagsumpa na sa lakas CMD si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Salingan ni Bato de la Rosa, nakahanda man ko yung mag-isol. Pananglita ng mag-desisyon si Mayor Duterte nga magpadalagan bilang presidente. Protesiling ni Anay Senador Bongbong Marcos magpadayon niya nga ako niya nga plano despite sa mga sara political moves.
Pero do you think matabo man gid na Banwa? O di saranta karon na kamusta ya sa sulod sa PDP laban, especially subong nga tiwala man nagasulod sa may faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi si Sara Duterte kun nagasumpa siya sa may lakas sa CMD. Naginakapod nato na karon na former Bacolod City Congressman Attorney John Orola. Sa iban pa nga mga balita lokal, mayara diri sang panumdom ang commander sang 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army. Sa aton nga mga soldado, kasunod sa ning kaso ni Sergeant Lito Valdiviaso dahil sa may barangay 1, syudad sang Kabangkalan, tinalikdan nga gabi. Napatay niya nga 15 anyos nga dalagita, bisar pa nga tindi man mo ning gintiro niya, bat na sa labat lang ang ining pobre. Inosenteng nga bata tong ginatiro niya, ang tupad balay man na mismo sang tagbalay kung sa rin nag-inom ining miyembro sang 94th Infantry Battalion. Isubong preso siya dira sa may Kabangkalan City Police Station. Ibalota na karon sa report ni Bongboliano Zil Minardo. Meron man sang ginapatihan na diri 1.3 million pesos nga cash nga nataban sang mga kawatan nga nagasulod dira sa may Rural Bank of Ilog Hinubaan branch. So nagdata naman ang subong nga kawatay labi na dira sa may Southern Negros. Sa iba na pang mga balita lokal, may yara rin sang abiso ang Land Transportation Office sa mga nagaposes sang driver's license nga valid sang 5 katuig kaga na 10 katuig nga magapaydalom sa periodical medical examination. Ito naman ginakount na sa nibalot na karon sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Siyempre, gina-congratulatean nato ng bago nga mga doktor diri sa Pilipinas. 1,677 ang nakapasara sa physician licensure examination. Manudugaga naman ang aton sa mga doktor kay out of 2,302 ka mga examinees, 72.85% diri sa ila ang nakabasar sa physician licensure examination nga ginahatag sang bulan sang Oktubre. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Tara sa minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. May yara sang statement nga ginapagwa ang isa ka opisyal sang lakas CMD Banwa. Amo ni ang partido ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga ginsudlan subong ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga nagsumpa kahapon dito sa may Cavite pagkatapos sining kasal sang bata ni anay ni Senador Bong Revilla Jr. Kung sa diin nagparisay man to sila bilang maninoy maninay ni anay Senador Bongbong Marcos. Ang paglantaw diri sa mga opisyal sang lakas CMD Political Party Banwa nga mahimo nga kung sa Bongbong Marcos kag Mayor Sara Duterte ang magatandem. For example, dira ang magapadalagan bilang presidente si Mayor Sara Duterte. Maga-us-us bilang vice presidente si anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag sila nga duha ang magdaog Banwa. Mayara sang possibility nga magkasugot ang ining duha nga mag-share magtunga ay sang termino bilang presidente sang Pungsod Pilipinas halin sa tuig 2022 sa tuig 2028. Siling diri sang co-chairman sang lakas CMD, Quezon Governor Danilo Suarez. Siya ang nagapati that this can be an option. Ini posible man lang nga matabo kag iya man niya personal nga opinion. If the party cannot make a decision on who to field for the presidency Banwa. Kay man subong mayra man isang survey nga nagagwa. Nga mataas sa gyapon ang rating ni anay Senador Bongbong Marcos kag subong Davao City Mayor Inday Sara Duterte. So kung sila nga magduha ang magdaog,
For example, binadra magpadalagan bilang presidente si Mayor Sara Duterte. And then mag-us-us bilang Vice President si Bongbong Marcos. O kung pwede man buba ng baliskadanay sila nga duwa. Kaya kung pambalon si aray Senador Bongbong Marcos. At final na niya nga ito niya nga plano. Why na niya sang posibilidad nga maligwat pa? Kay go na gini ang ako niya nga pagpadalagan. Pagpadalagan bilang presidente sa tuig 2022 nga pinili ay. Galing tiganabantayan ni naton because nagailapit pa ring deadline sang substitution sa Nobyembre 15. Tipig for example, binadara, galing kating magginalantaw sang mga political analysts. Hindi man pwede nga magbunggo anay si Mayor Sara Duterte kay si anay Senador Bongbong Marcos. Because sa ibaluan na nato ng alyansa sang duha mo. Halin pa lang daan sa ambay nga Duterte subong our President Rodrigo Duterte. Tiyang pagpati dari, hindi man na siguro magpasugot si Tatay Digong nga magbunggo ang yan sila nga bata sa kay Bongbong Marcos. For example, nadara ang magpadalagan bilang Presidente Bongbong Marcos. Kang mapasugot tabi mga Duterte ati ma-vice na lang si Inday Sara. Kag sila nga duwa ang madaog ang paglantaw dari isang lakas CMD Chairman at Quezon Province Governor Danilo Suarez. Quezon Provincial Governor Danilo Suarez may yara sang term sharing between Sara Duterte and then anay Senador Bongbong Marcos. One will lead for 3 years. Mahatag sang ligwa mag-giveaway dari sa Vice President. Di ka nanglan i-give up niya ina after 3 years ma-resign ang presidente. It's either si Bongbong manaya kon si Sara. Importante na dara nga ang magadaog bilang Vice Presidente kung inaya ginaklaron naton kung silang magkaalyado ang madaog. Tiyatagan na dara sang ligwa ang Vice President para nga siya naman ang mangin presidente. However, ging-clarify man na diri sa sining interview ni Governor Suarez. Iya lang niya nga personal opinion but pwede gid nga matabo. Silingan ti why ko man ginambal nga mo ginaya ang paglantaw na bon sa may lakas CMD pati mayara ya sang kahigayonan or mayara sang posibilidad. Mayara sang posibilidad nga amo ni ang matabo but ginambal ko malang ni nga this is just an option which is hindi man imposible, hindi ba? Kay for example, abi na dira, mayara na sang do hindi gid magasugot abi, pero magkasugot kani guro kay hindi man na gusto hindi man na magpasugot si President Rodrigo Duterte nga mayara sang pagkranamutsing dira ang mga Duterte kag subong man ang Marcos. Karon nagsumpa si Inday Sara Duterte sa may lakas sa CMD kag wala siya diri nagsulod sa faction ni ni Energy Secretary Alfonso Cusi, which is ang faction nila sa PDP Laban. Ba't kamusta nagabang subong ang nagakalatabo dira sa sulod sang ruling political party which is ang PDP Laban. Sa piyakalinya ang isa sa mga miyembro sang nasambit nga partido, a former Bacolod City Congressman and the City Administrator, Attorney John Orola. Attorney, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Yes. Good morning. Good morning, Madam Erlin. Sa aton nga nagapalamati, mayong aga sa inyong tanan. Attorney, kamusta kamo subong sa may PDP Laban sa sulod na bisang faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi kay makita nato na kahapon diri nagsumpa sa lakas CMD si Mayor Sara Duterte. Sa subong nagahulat man kami sa mga developments, no. Although sa ako nga pag-istorya sa amon nga sa Manila, sa PDP Laban Manila kay Secretary Alfonso Cusi kag iyang head ang representative niya sa
PDP Laban, Mr. Rimar Mansilungan, ang ginahambal ni Rimar sa akon nga sining adlaw may meeting sila sa National Executive Board nila. Kaya agad to talakayo nila ang parte sa development sa pinasang pagsaylo ni pagsumpa ni Mayor Sara Duterte sa Lakas CMD Aha. nga ginapanguluhan ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. So sa amon nga pagtanaw sini, the possibility of both Mayor Sara Duterte and presidential aspirant Senator Bongbong Marcos, the possibility of them to get together is very, very possible. No? Okay. Sa ilang nga paghambal kag sa akong man nga pag-analyze, no? Because ang isa pa sa tanawa, upod man gani sila sa isa ka wedding reception. Mhm. Kung may ara nga ginatawag naton nga pagsungkod o kung hindi pag-intindihanay, I don't think that they can get together. So the fact that they are even partners, both of them hinimo nga pares, isa Aha. kasal, may ang boto sa ang pagtanaw ko nga may pag-intindihanay sila. So in a matter of few days, I don't think we have to wait even for the November 15 siguro, no? The way I look at it, at any time, there's another development. Although, ang ginahambal gid nga bisan ako man, kahulat gid ako kung ang development kung bila si Mayor Sara Duterte is going to run for president and presidential aspirant Bongbong might swing down into vice president. On the Aha. other hand, it could be another scenario. Bongbong Marcos, the BBM, will run for president and Mayor Duterte, Sara Duterte, will run for vice president. So these are the two possibilities. On the Okay. other hand, there could be another scenario. It could be Senator Bongbong Marcos will continue to run as president if he would insist that he would just go on with his original plan. Mm. And then presidential aspirant, our Mayor Sara Duterte may run as president also, and Senator Bongo may run also for vice president, but would be in a different party. So Okay. the vice president now Bongo is with the PDP Laban. On the Yes. other hand, Mayor Duterte is with the Lakas CMD, and Bongbong Marcos will continue with his own party that he is in right now. So Mhm. damo ta sa mga senaryo sa sinino, but ang ako lang nga ginatanaw nga if they will continue the tandem of Bongbong Marcos and Sara Duterte, Bongbong Marcos, I'm looking at that direction also. I hope nga that can unify all those who are waiting, mga kauturan ta nga hulat gid nga gabantay ng partnership ni Senator Bongbong Marcos kag ni sa Mayor Sara Duterte. Sa mo na ang ako nga pagbanabana. Right now, we're waiting for any developments every hour and Aha. every day. There might be some development. Attorney, Okay. ang presidential daughter nagasumpa diri sa Lakas sa CMD, anong paglantaw nimo nga way siya nagsulod sa Kusi faction? Well, as you know, you can read it in the newspapers, ang mga reports, mga nagliligan ng mga sinimana, nga she seems to have her own way of governing this country in her own way. Aha. So, ang pagtanaw ko yang this showing her personality, she's one person that has her own mind. She's one person who can have her own direction, even if to the extent that she may have some kind of fallout or misunderstanding with the father. But the father and Mayor Duterte says that family is a matter, and politics is another matter. So Aha. they may not be able to understand with each other when it comes to politics, but as a family, they are always together. So eventually, the President Duterte is already 75, Aha. and definitely has to look for somebody to continue his legacy and Mhm. continue his drive against corruption and illegal drugs. That is his main advocacy. Mhm. Ginalantaw mo diri attorney nga magpasugot man na si former Senator Bongbong Marcos nga mag-us-us siya abi bilang vice presidential candidate. Sa ako ng pagtanaw, I think so. Sa ako pagtanaw ha, I think so. Aha. Because
nakita mo naman nga there are so many issues na kinakuan man sa President kay si Bongbong Marcos. Although those issues can still be, those are debatable. Okay. Issues on violation, tax evasion, or what, that can still be defended. No, he can have his own lawyers and Mhm. represent him. So, but because of those issues, I think they are right now evaluating his position on the matter. Aha. But in the case of Mayor Sara Duterte, na wala man issue. I don't Correct. see any issue right now. He seems to have his own way. Mm. His hands on in his desire, whatever plans that he may have. So, if ever vice president, if ever he would go to or slide down into vice president position, there's Senator Bongbong Marcos. That would be, to me, a direction that I think he might pick up and might go into. Okay. Attorney, mayaraman diri sang possibility nga masimadotla na si former Senator Bongbong Marcos sa sining disqualification case. Is that the reason kung nga ang sa paglantaw nimo magapadalagan sa separado yang partido si Senador Bongo as Vice President? Well, sa ako na pagtanaw, Senator Bongo has his own also principle and dugay na siya nagaplano kadamo naman siya may nahimo kag it may not be known to a lot of people, but I think sa grassroots level tamo man ang nabuligan ni Senator Bongo. Aha. So, his personality, if he would continue to do so, that is his own way of telling the people that he is serious and his desire to become an official and national official of the country. If he Aha. decides to run as vice president, while Mayor Sara Duterte is on the other party, well, that is what we call politics. Mhm. Politics is now along the way. Aha. So that's what it is. Politics is a science. Politics is an art of governance. So we do not know how we are going to handle this, but it's for the people to decide and has the final say on this. Attorney, sino sang nagasulod diri sa lakas sa CMD si Mayor Sara Duterte? Pwede na gid siya maka-substitute to any candidate sang political party. Pero hindi pwede sa iban niya, no, sir? Pwede siya maka-substitute, no? Because, PDP Laban, the PDP Laban, where President Duterte, the father, is affiliated, is chairman, has an affiliation also with the other parties. Aha. Mas may affiliation man siya sa PDDS, which is federalismo ng dakilang dugong samahan. Okay. May aram sa affiliation sa Nationalista Party, no? May aram sa affiliation sa Philippine Reform Party. So, so for all you know, there might be some gagamaran sa affiliation sa lakas CNT. Aha. So, as you can see the affiliation of the president, and goes to say that Senator Mayor Sara Duterte, the daughter, and now sworn in as a member of the Quezon City, would automatically have an alliances also with all other parties, where Okay. the president is also affiliated. Aha. So, kung sila ni nga duha attorney ang madaog ginalantaw mo man diri ang possibility sang term sharing that after 3 years ang president mag-resign to give way diri sa vice president. I don't think so. If ever the mandate is given to the winning candidate, presidential candidate, 6 years, they are going to complete. You cannot do things in 3 years. Okay. So definitely, they are going to continue the 6-year term. Whoever is going to run as president and be elected as president. Aha. So I don't believe in a term sharing. In case any of them will run and then one is president, the other is vice president. Hindi na pwede nga pinungaay lang sila. Ang tatlo ka tuloy, tapos na gani. Dahil sa plano ka pa lang, tapos na. So hindi na Amo pwede gani? mahimo nga pwede nga magpinungaay na sila. Tapos yung ginasang isa, Ah. but in 6 years, kadali lang. Kita mo President Duterte after 6 years. Nabalaan, tapos na. So therefore, ang vice president niya, and I don't think mahulat lang na sila yung whoever is going to be the vice president. Si maginamo, may paro ka ng tabo kay Alan Cayetano kag kay Velasco bala.
attorney, no? Oh, Sa House lain speakership. man to man legislative ato ya. Okay. Ato ya kanya inang lawmaking ato ya. Wala tiya sa commitment kaya hindi kaya executive. Kung executive kaya nga executive ikaw nga official, may mga commitment ikaw sa mga LGUs kaya tapuson mo na. Ang Ah, legislation niya, ang commitment ng sinaya 3 years, no? So 3 years. Tapos yes. after 3 years may election na naman dayon ang member of Congress. So, Ah. that matter. Attorney, paano ini mag-aapekto sa inyo sa PDP Laban ang mga ginius-gius sa babaw, especially dahil sa may decision ni Mayor Sara Duterte? Well, ako kaulat na ako kung ano naman ang desisyon, no? Banuka, ang ako nga ginapagalagan ako, ang ginapresentar ko sa Pumuloyo, ang ako lang yung advocacy. May mga puntos ako sa mga advocacy ko nga gusto ko mahimo sa Negros Occidental nga sa ako nga pagtanaw, sigihon ko gid ini ang isagis na dira ang legasiya ni Anay Governor Marañon. Kung hindi mo kung ano man ang decision and whatever will come out, I can still continue my advocacy. I can still continue in serving the people. I have my foundation. I have my own way of doing things. So, bisan git mo, bisan wala na ganay ko sa siyudad sa Bacolod, sige man kuya gyapon sa akong advokasya. So, ini pagtanaw ko, if ever I will be the candidate for governor, I will continue this advocacy. If elected, I will implement the advocacy. So, whatever is going to happen, no one can stop me from doing as long as I can serve the province or the city of Bacolod. Okay. With this, thank you gid the former Congressman Attorney John Orola sa time ni mo sir diri sa Bamboraji Bacolod mayong aga. Ngayong aga sa atong mga kauturan. Salamat gid. Day early. Thank you. Okay, thank you gid sir. Madam mga salamat kay former Bacolod City Congressman John Orola. Isa man sa mga miyembro sa PDP Laban na Kusi Faction Banwa. Kaya miskin na sila ganit nagapaabot nagaman niyang pag-updanay nanday Mayor Sara Duterte kagaw sa man former Senador Bongbong Marcos. Pagkatapos kahapon nga nagupod diri sa may lakas Christian Muslim Democrats o kon lakas CMD si Mayor Sara Duterte. Nagasumpa siya sa may lakas CMD Chairman na Senator Ramon Bong Revilla Jr. kag President nga House nga si House Majority Floor Leader Ferdinand Martin Romualdez dito sa may Revilla Farm sa may Silang Cavite. Alas 6 ang takna kahapon sang Kasisidmon. Kaya nag-opdan ay sila dito ni former Senator Bongbong Marcos. Tima dayon na gini ang Sara Bongbong tandem ang pagpati sang karamaan na banwa because kung may mga pagasunggodan ay siguro hindi mo man na masarangan nga nag-appreciate katoy mo may kamugbog no anay. Kasunod man ni banwa sang pag-resign ni Mayor Sara Duterte subong to kaluoy na din mga miyembro sa hugpong ng pagbabago bala no hugpong ng pagbabago nga ginatukod man na bilang regional party ni Mayor Sara Duterte kada mga pihit ni sila nga mga umbok nga mga pihit bala nga mga piso bala nga bayaan sa nga inang nila no. Ayo, may mga siling mga dugay sulat la tayo ni Mayor Sara Duterte ang iyang pagpaibalo nga nag-resign na siya bala. Pero may mga naghambal man nga at least na yung gani nag-effort na siya bala kay ining handwritten ang iyang sulat. Ang una din siyempre nag-resign na siya, nag-withdraw siya sa iyang re-election bid dito sa may syudad ng Davao bilang alkalde. Nagbulos ang sining mangod nga si Vice Mayor Subong Sebastian Baste Duterte. Ang pagpati na diri nga ini gina sila yung magbunggo-anay. Hindi sila magbunggo-anay, hindi sila magkontrahanay ni Mayor Sara Duterte kag anay Senador Bongbong Marcos because alin pa ba niya nga dan sang una pwerte na ni ang ilay ang alyansa.
In fact, ang ginadusugan nito ay nagligad sa nagpadalagan na bala bilang Vice President si Bongbong Marcos. Mas daboto ang number sa mga boto niya nga nakuha ko ni kumparal sa running mate ni President Rodrigo Duterte nga si Congressman Alan Peter Cayetano. Kaya ginadala to yung pangalan niya sa mga Duterte amo ang kay Bongbong Marcos. Yaman ang mga bulubalantayan na to na susulubong sa mga inadlaw hasta naganda sa Maya Nobyembre 15 which is ang deadline para sa Maya substitution. Kung mayara na gimanadra sang kasugtanan, siguro may possibility man ng magpasugot naman lang si Bongbong Marcos nga magkuan siya bala mapanubo siya mangin vice presidential candidate and then si Mayor Sara Duterte ang presidential candidate. Di ba ni Abin na to na yamabalang atin, medyo nagapolo iste-iste, bala ka medyo pahibibi paman ganito nagligad. Sa pagbisita to sa mga empleyado bala sang City Hall, sang syudad sang Davao. May mga nagasiling team nagapakalbo na gani kamo dira sa may syudad sang Davao para lang iduso ang presidente, ang mayor parang magpadalagan bilang busy ang sang presidente. Adan na subong doon subuan na gid kamo. Tinibla inyo man na gusto nga magpadalagan na siya bilang presidente. Anyway, sa ato na sa mga kauturan, especially sa mga nakaparehistro na para sa 2022 elections, kabay pang mangin responsible kita dire ka bangin wise kitang mga botante. Kung sino man nadraya, may mga nag-abuso man isubong sa period of substitution, ang ining pag-substitute nila, mahambal na ton nga may mga pag-abuso na bala. Daw ganahampangan na ang ining yara sa Omnibus Election Code nga pwede ka maka-substitute. Kaya kung basihan gid nato ng ining substitution na banwa, pwede lang ina kung ang kandidato nag-withdraw, pero ang pag-withdraw niya hindi nga halin niya sang panugod ato ang iyang tuyo sa pag-file sang Certificate of Candidacy is para lang man gid tuod sa langulango lang. Nga nag-file ka daya sang Certificate of Candidacy kay hampangan mo lang ang aton election process. Ang ining withdrawal nga ginatumod naton diri, it's either voluntary or involuntary since nga ikaw dara ang na-disqualify o kung ang ining kandidato is napatay. Until sa udto sang election day, Mayo 9, kung ang kandidato na disqualify or nagdaliwan, pwede dara ang substitution provided. Nga ikaw or ining magabulos, same ang surname niya sa sining napatay o kung nagdaliwan ang or na-disqualify nga kandidato. Tisubong makita na to na dari banwa. Sa iban nga mga kandidato na diri nga doabo na ganyang plano nila bla from the very start. Kabay pang gamiton man nato ng aton sa nga pagbinag-binag, paino-ino naton sa nga mga Pilipino, kung kita bala mapasugot, gato hindi na niyan sakto haw. Daw tinarso na niya nga to now. Halin sang nag-file to sang kandidatura ang pila ka mga kandidato na diri para sa national position, do okay lang yan sa ila? Or okay lang dira yabi sa imo nga nagapamati subong? Nga daw ginatinunto kita? Daw ginatinarso lang kita nga matyagan nila, pwede lang nila kita ma-joke-joke? Di sining mga nabilin nga mga inadlaw pa nila gan na to ng mga nagkatabo, kagkabay pang maka-decide kita na diri kung ano man gid ang para sa aton nga pungsod. Kung ano man gid ang para sa aton nga mga Pilipino, because at the end of the day, hindi pwede nga mintrasan todo ginatin tinasulang kita. Hindi pwede nga do hampang-hampang ka, tulutaw-tawan tala ng mga Pilipino Kaya total, iban rin sila do nagapasugot man. Ang aton niya pangimanwa, seryoso dapat.
That is why nga pagwa kita sa mga criticisms, nagapagwa kita sa mga sentimiento regarding sa kung sino man dira ang nagapungko sa pwesto. Kung ang isayak ka presidente, vice president ka man na dira panaog sa pagkakonsihal, ang nag-decide nga siya ang magapadalagan, ginapresyum na yan naton nga inaihalin gid siya sa imo or sa iya nga kabubuton nga magpadalagan. Pero kung let's say abiti okay na siya, kaya anytime niya pwede malang ko diya i-substitute, pwede malang ko diya buslan, ti ano mentras tanto mapasugot na lang kataya nga amo sila ang nagakatabo sa aton. Nga halin isang tanalikdan nga mga tinuig to. Lain ng kahapon, lain pagasubong adlaw. Di ko napasugot kita, kung buot bala nimo bala tiyagon, bala ginahampangan lang. Bala tiyagon mo dira ginahampangan lang ang imo nga pananawan. Kung pwede lang kita yung nga hindi tunga-tungahan talang ni kay okay naman lang ni sa ilaya gali nga hindi man lang niya seryoso. Kabay pa sa aton nga mga koturan ako yan nagapati. Ako nagatuo nga kita we are wise voters. Wise kita nga mga botante. So gamiton ni naton sa adlaw mismo sang eleksyon. Not just sa mga national positions, kinabantayan man naton diri sa local scenario banwa. Kung ano ang pwede nga matabo, sino pa dara ang mapa-substitute, because lang ini do medyo tinarasola niyang ila, kabay pang hindi man kita mangin bulag. Binagbinagig kita sa mga nagkatabo sa aton sa nga pungsod, although nga ti man siling kata, depende man na yan sa tawo galing kung ando ang iya nga pagpaningkaras sa kabuhi, regardless kung sino nagapungko nga presidente, vice-presidente, mga senador naton, panaog sa aton sa mga konsihal. Ba't kung kita nga seryoso sa pangabuhi, di dapat pilion man naton kag ibutang man naton ang seryoso, pangitaon man naton ato mga seryoso. Hindi nga daw siling seryoso kita sila yaga tinarso. 42 minutos na nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Pagbalik na ton report na Bombo Franz Andrew Burgos, kag Bombo Liani Zil Menardo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang barangay? Tres minutos ang nakaliga sa alas 9 sa aga.
Pabalik ka dali sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Yari na ang aton isa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Mag-claim na sa isa nga premyo 1,150 pesos nga balor sang premyo. Kinalakipan sa 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang oro can. I-check nato na sa studio B with the Bombo France Andrew Burgos. Bombo Andrew Kamen. Bombo France. Okay. Bombo Andrew. Yes, Bomborlin, no? So good morning. Aton makaupod si Ma'am Margie Javier, no? So sa bungaga Bomborlin maswerte ini nga sana naman sa maswerte naton nga tagdaog, no? Sa nagapaday nga promo wato panalo for 20 promos ang Bombo Radio kag Star FM. So sa bungaga Bomborlin aton makaupod si Ma'am Margie Javier sa Progreso Village 1. Barangay Vistali, Ciudad sang Bacolod. Ang yan nga proof of purchase mo ang Silvers 1. So siya makadaog sa bungaga sa nga 500 pesos worth nga cash. Bombo early nga rin sa aton nga mga kamot subongo kung sa aton nga kamot kag 650 pesos nga balor sa grocery goods. Ma'am, good morning and congratulations kay ikaw ang nagabutan sa mga maswerte man nga nagahulog, no? Diri sa aton nga nagapaday nga promo uwan to panalo. So ma'am, kamusta nung imo nga ginakasakuan? Ang tiyanggi ko kag sulod balay, attender sa among panimalay sa kabataan. Oo. Okay, bali tiyanggi lang gid ang imo nga subong ang ano ning negosyo? Nang personal collection bi. Okay, gaano man kili si ma'am, no? So anong trabaho sa imo nga banay gani ma'am? Nang electrician. Electrician. Pila ka bilog kabataan? 4. Apat mga ng puro lalaki, babae? Puro tanan bayi. Aba, puro tanan bayi. Gabi, apat ikabila. May maestra na. So mayo, may na si nanay, gali, may isa naka-professional, gali, no? So, duwa na sila, baka mayo, gid. So, ma'am, sino ang ganyan, si mo nga mag-intra, diri, o kung magpasakop sa mga promo sa Bombo Radio? Ako lang, kay gapamati ko sa Bombo. Pila ka nakatuwing nga nagapamati sa Bombo? Halin pa ko sang elementary. Grabe, no? So, hasta nga na may mga kabataan. Oo. Okay, sige, no? So, ma'am, ang imo ni nga nadaugan, kabalo ka na kung pilang imo madaugan sa bungaga. 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga grocery goods. So, ma'am, ano ang imo nga feelings ang ikaw ang nalawagan nga ikaw nagdaog? Lipay-lipay ko sa kay isang nagadigamo ko sang aga kay majuti ang anak ko kag bana may nanawag nga tupad balay. May ginamati kasi kung wala pa kay amon nga radyo gin transfer sang bana ko sa may carport kay ato to siya may ginaobra. Ling ko wala mo to gin paanda singa namati kay ginlawag ang ngalan mo. Ling ko halaway ko ka pamati kay gadali ko digamo. Ang uto nga naghingagaw ko di kung pwede ko pa maklim. Oh, grabe ba, no? So, at least, no, dari ma'am, piho na ni nga, imo na ni ang kabugusan nga 1,150 pesos nga premyo subong aga. So, ma'am Margie, and Bombo Erlin, hindi din naton pagpadugayon, no? Kaya hatag na ni naton ang nadaugan niya nga 500 pesos cash, kag 650 pesos nga grocery goods. So, ma'am, ihatag ko ni si Mobile 100 sa, no? So, unang hatag, 100. Ikaduwa nga hatag, 200. Ikatatlo, 300. Ikapat, 400. kag ang ikalima, 500 500 pesos. And then, ang imo nga 650 pesos nga grocery goods. So, anong yung plano, ma'am, sa kwarta nga nadaugan? Ibakal ko liwat proof of purchase kag ipadala ko naman kay base kaloyan ko. Kasi palang isa ka sa mga dason mga milyonaryo. O, kabay pa. Oo, at yung mere ng Christmas. Salamat gid sa Lord. Sige, so Ma'am Margie, no, mensahe mo na lang gid be sa imo dabi nga pag-imbitar man sa mga wala pa daan nakabalo nga may amo ni gali din Bombo Radio, may pa-promo gali kag pasalamat mo man ma'am sa mga sponsors nga matigayon ang ini nga promo. Sa mga amiga ko gali da kag Tupad Balay sa Vista Alegre kag sa Iktos nga mga upod ko nga volunteer sang una kabay pa nga maga-intra kamo sa promo sang 1 to Panalo Part 20 sang Bombo Radio nga magapareho man kamo sa akon nga magdaog. Okay, sige. So, basta radyo. Bombo number 1. Liwat matubang na ni sa camera para namin para makita ang beauty. Bala sige, mami to gamay sa akon. Ready? Oh, once again.
Ang Bombo Radyo. Luwat, basta radyo. Bombo, number 1. Luwat, kumpletuha. 1, 2, 3, go. Bombo Radyo, kag Star FM. Basta radyo. Bombo, number 1. Sige, no? So, congratulations, Ma'am Margie. Bumorley na to nga naduhol, no, na tag kay Ma'am Margie yan nga premyo nga nagabalor sa 1,150 pesos all in all, no? 500 pesos ka cash and then 650 pesos nga worth sa grocery goods. So, Bombo Erlene, live dari sa Studio Bini si Bombo France Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Panayon lang nga kamo sa paghahulog sa entries. So, diri sa ato ni nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Makay pito ni kasimana. Pito kasimana ang ato na siniyang promo. Ira kita sa katatlo pa lang semana subong. 10 minutos ang nakaligad ditak na ang alas 9 sa aga. Kahapon or sang tinalikdan nga gabi may rasang 15 anyos ang daragitang napatay. Unfortunately, dara sa may barangay 1, syudad sang Kabangkalan kay nasarabat sang bala. Halin na diri sa armas ni Sergeant Lito Valdiviaso nga nag-inom-inom dira. Siya ang miyembro sang 94th Infantry Battalion kag nag-inom dira sa balay ni Jan Padernal sa barangay 1. Nag-abot man allegedly ang ining tupad balay ni Padernal nga si Felix Estoho. O galing kay samtang nag-inom-inom na tubala ang mga sugilanon na doon ni nabi paborable. Doon din na maayo abe sa palabatin ani Sergeant Lito Valdiviaso. Why niya balakwa ang iyang 45 caliber pistol or caliber 45 pistol taya niya dari sa kay Felix Estoho nga tupad balay man ni Padernal. O galing kay andas niya pa man napitik ang iyang armas. Nakadalagan na nga daan na si Estoho. Naigo lang siya sa abaga. Nasibit ang abaga niya. Pero ang bala naglapos dito sa bata ni Padernal. Nga 15 anyos. Nga sang time nga to banwa. Siya ang nagapungko sa tricycle. Ti nagsentro gid sa dughan. Sining bata. Sining 15 anyos nga dalagita. Nga bawian o kung na ginatunaan sa kamatayon sining biktima. Subong priso dira sa may Kabangkalan City Police Station ining miyembro sa 94th Infantry Battalion nga si Sergeant Lito Valdiviaso as confirmed bansang commander sang 94th IB nga si Lieutenant Colonel Angelo Guzman. Karon ang 3rd Infantry Division mayara diri sang reminder nga dapat mayara gid sang maximum tolerance sa mga soldado. It's either halin ka man or sino man ang ginatubang ni mo dira. Sino man ang makasalamuha mo bala. Dapat hindi nga agad-agad lang nga maniro ka imo. Hindi ko mo nga mayara kaya sang armas. Hindi ko mo nga sa isip mo soldado ko ako niya. Miyembro ko ya sang Philippine Army akong isog de. Tilan tawa. Kung makahimo ka sa ngamuning nga krimen, ang tanan nga mga ginpangabudlayan mo to halin sa training to hasta nga nagsaka ng imong ranggo. Pag saka sang ranggo mo, equivalent automatic saka man ang imo yang sweldo. Isa lang niya kapisok because nga hindi kaya makapasensya. Why mo gin palawig ang imo yang pasensya? Sa isa lang niya kapisok, madula ang ining mga benepisyo nga gina-enjoy ni mo bilang miyembro sa Philippine Army. Madismiss nga sa serbisyo, mapriso kapagid. Mayara kapagid sang criminal charges nga ato bangon. Imagine mo, duha ning kaso niya eh. Frustrated the homicide, kag homicide kay napatay gini ang minor. Mayara man sang ginaalegara robbery,
nga nagluntad dira sa may Rural Bank of Ilog but yara na hamtang sa may banos nga hinubaan o kung sa hinubaan branch ginapahayag diri 1.3 million pesos nga cash ang nataban sa mga suspetsado. Sa piyak kalinya with Bomboliani Zil Minardo, Bomboliani sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, sa bakit niya sa 3rd Infantry Division na Bombo Erlin, kung may-ari inipahayag man ang commander sila nga si Major General Benedict Arivalo regarding Bombo Erlin sa kagang accidental nga natiruhan dito sa mga minor de edad. Ini ang accidental nga natiruhan sa mga soldado ang minor de edad Bombo Erlin sa diin kung bawian gida sa kaduhi. Ito na kaya Major General Arivalo nga hindi ko tinimanami nga leksyon ng Bombo Erlin kung sa diin mayara ina sa labat nga inosente si ang armas gani sa nyo kay Sir Arivalo no ginagamit niya batok sa kontra hindi ko kay sinolo nga Bombo Erlin no kaya kinahanglan kini atubangon sa Dapat lang. Yes, sa Bombo Erlin. Dapat lang. Amo ginagani Bombo Erlin no kinahanglan kini atubangon sa suspetsado no luwas nga makasuhan ini Bombo Erlin siya ma-discharge pa kalang-alang na hindi ko hindi naging nakabalik sila sa iya profesyon o kaya sa pagkaserbisyo sila sa atin na pagkad Bombo Erlin no kung sa diin kanugon din ang iya ginapangabudlayan apila man kato din ang iya kaputi-puti sa makalagpag sa iya maranggo sa Bombo Erlin aga madamo na ang iya ginasakripisyo no kung kay pulis sa Major General Benedict Arivalo nga dapat kanya gon gidapat lang pasensya para bilang isa ka disiplinado nga soldado no nagapakig na ulo na ini ang 3rd Infantry Division sa pamilya sa biktima magang nangayo gid pasensya sa nahitabo or ginapanigurado gid sa ara sa 3rd Infantry Division Philippine Army nga matagaan ang pagkamatay sa mga minor de edad Bombo Erlin. Kaya dapat ang mga miyembro sa New People's Army amo na yung mga ayamon na nila kang kontra sa nga to nga estado Bombolian. Hindi sila niya nga kung may mainitan ka day mo, tiruhon mo dayon. Tini ganiyo, magkita tapag ganing hindi gina mo nakatanda bla? Bombolian. Hingalay nang imo yung target, lain nang naigo. Ang magagana Bombo Erlin no kag wala man gid dinit siguro sang madalong kay sunugan sa investigasyon sila nga namangkot lang man ini na anungod kaya nga profesyon Bombo Erlin no kon na ubra no kung masunado gid ini siya so amo tayo dayon ang dinimo yan no nga na trigger gid siya kagin Bombo Erlin ni correct na nino si Felix Estomo illegally ang isa ka biktima nga naiguan ini sa abaga Felix Estomo. Yes, Bombo Erlin. Okay. Yes, so mga Bombo Erlin no nga gapangayo gid ini nga pasensya talaga pakig-unong o condolences ini ang sa bahin sa Philippine Army sa 3rd Infantry Division ng Bombo Erlin sa pamilya kanhi mata sini nga biktima kay Bombo Erlin wala ini sila tuod kabalo kung ano ini ka sakit ang ginabatsyag sini sa pamilya kay grabe pa niyo kung nakadako ka ni Tani sa nga futuro sini sa nga minor de edad galing kiti na sa labat sanag pa ng buwas damlag sina amo gani Bombo Erlin ang kaluoy lang gid ini sa nga biktima. So Bombo Erlin napamatian natin ang pahayag ni Major General Benedict Arivalo. Ito ay hindi naman magandang aral para sa atin ano. So meron pang nadamay at pinapaalalahanan natin ang ating mga kasundaluhan na ang ating armas ay ginagamit lang natin sa ating mga kalaban at hindi kung kanino man. So haharapin ito ng ating kasamahan at sigurado ako na bukod sa madi-discharge siya ay meron pa siyang kasong haharapin sa ating civil courts. So papaalala tayo muli sa ating mga kasundaluhan, ang ating disiplina ay pamaliging laging nandyan at kailangan na marunong tayong gumamit ng ating armas sa tamang panahon lamang. So sir, gaano po ba katatag o kagrabe yung disiplina ng nasa Armed Forces of the Philippines when it comes po sir sa maximum tolerance o sa pasensya na sinasabi natin? Oo, stricto tayo sa ganyan kasi konting
paglabag lang sa ating mga regulasyon ukol sa ganyang bagay ay may karampatang parusa. So kadalasan nga dyan ay discharge ka agad at sayang ang kanilang pinaghirapan, sayang ang kanilang pinagpaguran sa ating organisasyon kung ito ay magre-resulta lamang sa kanilang pag-discharge o kung hindi pa, makukulong pa. So, yun nga, ating muli pinapaalala na hindi dapat tularan ng ganitong ating mga sundalo na nagkakamali ng ganito at importante nga talaga ay ma-maintain natin ang ating disiplina sa lahat ng oras at lahat ng panahon. Okay. Sir, pag ganito po ba yung kaso, sir, kapag na-discharge na po, hindi na po makakabalik sa serbisyo? Wala na at mahirap na makabalik yung ganyan at alam ko haharapin pa niya kanyang kaso sa civil courts, so criminal court, haharap din niya yan at nakakapaghilayang at ganyan na nga nangyari at kawawa rin, hindi na yung pamilya ng biktima, pati rin ang pamilya niya ay mahihirapan din sa pangyayari. Pwede po magbigay ng mensahe po kayo sa pamilya din po ng biktima? Tayo po rin nakikiramay sa naging biktima nga at kami po ay humingi rin ng paumanhin at ito ay hindi po natin kagustuhan at sa nangyari po ay we will serve the justice dito sa ating nakasundaluhan at naasahan po ninyo na justice will be served po dito sa ating tawanan na nagkasala at kami po ay nakikiramay. On behalf of the 3rd Infantry Division, nakikiramay po tayo sa pamilya na nabiktima po sa pangyayaring ito. Kami po ay humingi ng paumanhin at alam po namin, hindi po namin ano ang sakit, hindi namin mararamdaman kung gaano kasakit ang nangyari, pero alam po namin na masakit yan. Kami po ay nakikiramay po sa kanila lahat. Imagine na mo na bumbolyan, abot siya ni kung na nakapangayod na ni Pasaylo? Amo ganay bombo early, no? Kaya di may ara nga agwa di pataranta o kana may unod nga agwa di pataranta iningiyang lawas, no? So Aba na kung wala pa iniwan. kaisang problema kay ang alcohol na pasaka sa ulo. Pero may nalikawan pag ginitani kung hindi ka saga kay inom-inom wala ko na din. Especially kung kita kilala tama ng kaugalingon na to na bambolyan mo. O isang liwan nga nakikilala sa kaugalingon ta kung kita man mismo. Ikaw na kay balo ka na gina kung putro ka, kung dasig kaya mainit, dasig kaya magpaniro, kung ano kalaba ang imo yung pasensya, mga muna bala. Pag dapat sa mga miyembro ng Philippine Army, inang pataha bala. Pataha. Kung yara ka dito sa inyo yung lugar, kung pwede ka man makatender sa inyo balay, dra na lang. Kung mainom-inom ka dahil pa kondisyon, sa sulod lang sa balay. Di gani nga mo ng mando gani sa ilan, di bala? Hindi kung pwede pa malang, hindi mag-inom sa mga pampubliko nga mga lugar. Especially kung nagpakawal ka da sa armas mo bala. Kaya kung kaysa may armas ka, ang ang imo paminsaro na ikaw giyang pinakaisog. Pero tibutang ta sa husto ang isog ta. Kung may kontra mo dira nga mga miyembro sang rebelde nga grupo, kag mga terorista sa aton pungsod, amo ni dapat siguro improve pag ang shooting skills ang mga soldado bombolyan. Kaya nga si Valdivieso nga ni lain ang iyang target to, lain ang naigo. Amo gani Berlin kung mag-encounter gani daw hindi man sa ginapakamalaot ini sila kung may ara encounter gani Berlin daw haluson man sila ni makaigo sa ilang kontra pero kung sa mga ordinaryo nga mga katawhan o kana pumuloy Berlin na kahapos sa ilang maniro silang kakaigo no silang kakapatyan ti dapat ang kontra sang estado amo na ang puntariyahon ta hindi nga mga sibilyan nga mga diba kung isang dado makainom hindi ka nakakontrol kung ano lang mahambal mo
kung naman na sila nga patayog tayo gihi nga daan. Di mo isang dara mga pamangkot ka sang dumakasaklaw bala. Tiyan mo na dapat ang likawan. Kung pwedeng hindi mag-inom sa mga kaulubog ay ilim nun, hindi na lang mag-inom. Kaya ning maton nga mga troops, dapat sila ning ihimplo bombolyan mo. Abo na dapat may agad sang maximum tolerance nga observe ni nila. Kag pasensya gid. Hindi nga makabati ka lang imo to ya ka nagtagring tali nga mo dulunggan mo to karon tiruhon mo imo ang isa kundi ini sila ya okay lang na ya kon mapatay mo man. Kaya ang pamilya nila isa na lang problema nila bombolyan. Pero ikaw magyapon ang pierde kay nga mamarayran ka pa to sa pamilya. Madismiss ka pa sa serbisyo. Kag pamilya mo ginang kaluluoy. Diba sa pamilya man ni gani guro si Valdivieso? Yes, amo gid bombardin so naman gani kay Major General nga kaluoy man ini ang pamilya no ang maga-suprer man ini sa parte sa isang soldado o kana anay soldado bombardin no nga maga-suprer man ini ang pamilya bangod sa iyang ginahimo man nga sala bombardin. Imaginean mo kan ikaw wala ang misis, ikaw darang kabataan nagulpi lang kamo madulaan sang head of the family. Bombardin kaga masakit pag din kung may mga professional na sabi ko mga dalaga nga kabataan no syempre mahuya man ini nga amo na army ang imo nga amay tapos amo na ya ang natabo bombardin o kanang insidente no nga nagolpe ka lang imo ya pag nagtiro tungod lamang sa kainit mo o kana kahakig nga wala mo na punggan bombardin. Okay. Yes, bombardin no sa bahay naman diri sa hinubaan na bombardin no nga mayara gin aligar nga pagapangawat o kon ginsulod ining isa ka bangko nga Rural Bank of Ilog pero hinubaan na branch ini sa bombardin. So no sa investigation sinisang kapulisan dito sa hinubaan Municipal Police Station na bombardin nga wala pa ini sila sang suspetsado bombardin nga nabalaan pagid o kon ginatan-aw kay ti ang CCTV dito sang na-recover o kung natanaw inisang mga Soko man bombarding kaya tigin-refer na inisang hinubaan Municipal Police Station sa Soko para sa mga fingerprint at test dito sa sulod na bombarding kaya ang ilang CCTV sa sulod wala so gagana. So mga alas 7:30 inisang aga na diskubrihan sa bookkeeper dito nga na buksan na ini ang vault bombarding so ginaaligar 1.3 million nga cash sa kwarta ang nakuha diri nga gin hambal sa nga bookkeeper bombardin no pero subject for verification pa ini kung matuod wala nga amo gini kadako ang balor sang kwarta nga nakuha dito sa may isa ka bangko bombardin no sa subong nga bombardin no kung magpasugot ini nga forensic examination sang mga Soko kag sa kapulisan bombardin. So ipatigayon non sa Gayapon no kay joint operation sa Gayapon sang hinubaan Municipal Police Station kag sang Soko ini ang natabo nga insidente bombardin so wala pa sila kabaluman kung mga oras kini natabo so may posibilidad nga gabi ini ang pagkuha bombardin o na pagpanulod sa isa sini ka bangko kaga amo pa nang gina-checkya bombardin so may ara bala nakakita dira sa palibot kay ti aga na niya na mutikan o na kita gid mismo bombardin nga alas 7:30 wala na unod ini ang o kung wala na kwarta ang sa sulod sinisang ilang bangko bombardin. Ang suspects din sila naglabay? Yes, sa bombardin so may ara dira silang amo pa ni bombardin ang ginangitaan man o kung nang ginaimbestigaran pagid sang mga kapulisan dito kung diin gid ini sila nag-agi bombardin. Oo. Kaya ang vault gin nila ang ginrungkab, hindi ba? Kaya kung tanawa nato na bombardin ining establishment sang isa ka bangko bombardin do ka daan na kung tanawa nato ini do ka hapos na lang gid ini siya bombardin abrihan o kun bungkalon dira. Okay. So ang wala sila guard kon gabi sa bombardin no wala nato na checkar dira sa may hinubaan Municipal Police Station
kay nagapamangkot man dira sila Bombo Erlin kung may mga kamera pagida sa may palibot. Kay ang sa sidiya sa may mismo gate sa nga bangko Bombo Erlin patay ang ilang CCTV siniso may posibilidad nga kung gabi wala na dira sa nga gwardiya ang rural ba kay nahamtang naman ini mismo sa may banwa gid sang hinubaan Bombo Erlin. Ama ng problema ko na kaysa kay may mga establishmento nga may CCTV camera, dekorasyon lang gali. Yes, amo na Bombo Erlin, no? Kahit kung may gwardiya, dira siguro nga nagabantay, may posibilidad nga naga-andar man ini ang CCTV footage. Galing kita nakapatay man ini Bombo Erlin ang sa sulod mismo nilang CCTV. Okay. Sa Bombo Erlin pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Jaime Diquilio, ang Deputy Chief of Police ang Hinubaan Municipal Police Station. In-refer nato ini sa Soko, practice ang dito sa inside sang bangko. Rural Bank o Bilog man, no? Rural Bank Bilog. So, nagkuhan kita ng request sa Soko. Kasi sila dito ang nag-process sa sulod. Sir. So, sir, okay, sir. Sir, regarding sa investigation nila, sir, mga pila ka tao ang nagsulod na, sir? As of this time, ma'am, hindi kami kahambal kung pila katao. Kung nga ang CCTV nila is naka-off kuno dito ang CCTV. Rason ang ma-determine guro naton sa ulihi ang ang kung pila ka bilog ina. Base kita sa fingerprints or deleted prints nga ginakuha dito sa Soko kung may nakuha gid man sila. Ano ang nakuha diri sa sulod sang bangko? As alleged sang ila bookkeeper Japon, ang amount is 1.3 million. Pero that is subject for verification kung insakto ning amount ang in-declare nila sa aton din. May mga nakakita, sir, sa mga palibot nga may nakasulod, sir, ng mga suspect, sir, o kon mga robbery group, sir? Actually, na-discover na lang nila mga 7:30, no? Sang ila. Pero posible nga ang natabo sinisiguro gabi or hindi ta kwan po nanugin nga oras ngin himo ini, no? Hindi man ta kabalo kon subong on inabala aga or kuan pa nato ng CCTV kung willing ang management sang Rural Bank Bilog na i-subject for forensic examination ng ilang. Investigation is, sir, Soko na lang gini or i-joint yapon sa Hinubaan Municipal Police Station kag Soko. So ang ang Soko is sila ang nag-process dito sa sulod. Then kami may investigation man kami sa gihapon, no? So ang kung ano yung process na dito, it will corroborate sa amon investigation kay. Okay, ang forensic ang mga empleyado nila, no? Mabolyan. Yes, correct gada Bombo Erlin. Oo, kaya dapat tanan na ang mga empleyado is subject for investigation parang may baluan bala. Abala mo kunya kasi sa crime scene tanan na kamudra ang imbitar for kwan malang naya ng questioning kahit tanan kamo ginakabig nga suspects mo suspect pa man lang naya hindi pa man naya matumod kahit bisan na gani ay nang accused ka na bala considered kaya gyapon nga suspect until nga ma-prove nga ikaw giman ang nagahimo sila. Amo gada Bombo Erlin kay may mga fingerprint test ini sila, no, kung sa forensic examination kung magtugma na dara ang mga data Bombo Erlin, so mas mahapos ini sa Soko kag sa kapulisan ma-identify kung sino ining mga suspect o kana mga persons of interest nila Bombo Erlin. Pero ang ining ginabutangan bala sang kwarta, ang vault gid balaya sang bangko, budlay na yang gubon Bombo yan. Dapat kita mo na mga bank job bala nga mga movies. Mga bank job. Do mayroon na movie si Miller, Wentworth Miller. Budlay na ya pila na ya ka inoras nga tiltiganay ng inyo. Amo gani Bombo Erlin kag sa pagtan-aw ko daw wala man gid sila nga mga gupi gid bala Bombo Erlin kag naka-plaster naman sa gihapon sang maayo ang vault dira siya nga ginaplastaran. Dapat mga gupi mga bara de kabra pa na sila mga ginagamit kuno dira nga mga kwan. Pero iniya di ba do ginbuksan lang niya yang hungod?
daw amo na siya Bomborlin, no? Kung aton tan-awon dira sa litrato, nga daw ginabuksan gid ini siya ungod. Kay ti kung magbukas ini Bomborlin, hindi niya basta-basta tuod, no? Kinanglan mo gini tuod sa mga tools nga mga grabe gid na Bomborlin. Kung may gwardiya dira, mabatian gini ang mga nilagapok ka Bomborlin. Amo gid. Pila pa na ya ka oras sa imo yang pangmaso mo daya kag pang mga bara di kabra pa nang isa nga nagamit nila mo. Ti inaya imposible man naguro nga wala gini tupad ni ang bangko. Makabati ginaya bisan kagahon pa nga hamuok balay ang imo nga tulog. Yes, sa Bomborlin amo gid no kay ti ara lang man hamtang sa banwa gid mismo sang hinubaan sini, wala man niya sila nga ara sa nabukid. So ara lang man siya sa banwa kung turtugon na dira o kon lampusan sa gupion da Bomborlin asa nga mabuksan, mabatian gina sa mga kaingod nga mga establishments man Bomborlin. Okay, so i-check na nato na karon sa dugang nga investigation kay kadako ni ang 1.3 million. 1.3 million pesos nga cash. Amo na nagurong na labotan na nila. Pero kung na bangko ka, sobra na darang imo nga cash Bombolyan. Basta mo lang tuguro ang nakuha nila. Yes, amo gid ang Bomborlin. So ato nila karon at checkeron dira sa Mahinubaan Municipal Police Station ang dugang pagid nga mga impormasyon. Sige, thank you gid Bombolyan. Yes, sa Bomborlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombolyan Zil Milardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombolyan Zil Minardo. Ibaro na nagkaroon na dugang sa investigasyon sa Hinubaan na Municipal Police Station. Ini nga pagsulod sa Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch. Kung sa din 1.3 million pesos nga cash ang natawan sining mga nagsulod dira nga mga kawatan. Kaya kung bangko ang imo yang hold up po na bala, magluwas sa meron sang alarm system na yung mga bangko, may lawig na yung mga inoras. Antay sa dira mag-successful ang ining pag-hold up dira. Kung pagpangawat sa may bangko, kita nyo gani iban na dapat may kuana pa na, may mga pagkutkot panablas ang mga tunnel padulong sa idalom sang bangko. Kag nilang basta-basta nga mga tools bala ang ginagamit diri sang mga nagpatigayon sa ning robbery. Kag dugay pa na yang pero te pa nga pa ng guba na kaya nga volta sa nga bangko, hindi mo na basta-basta nga maguba. Kung hindi mo paggagamitan sa nga ilad nga mga code ni bala, kung pilit mo yung buksan ang vault, ang ginataguan na dra sa cash sa mga bangko banwa. Dapat ang mga empleyado pati gayon na nagida sa investigasyon na kay kunyara kasi sa kalugar kung sa din natabo ang krimen imbitar na for questioning because you are considered the suspect. Sa mga soldado naman on the other hand kabay pang ninyo gid ni pag ilugon si Sergeant Lito Valdivieso. Ini nakapatay dira sa may barangay 1 na syudad sang Kabangkalan. Kay badyo na ninyo dismissal from service and then mayara ka pa sang kriminal nga kaso nga to bangon sa may korte. Bangon sang ginahimo niya sa kung pwede pa man lang kung nakilala mo yung kaugalingon mo nga doon kaya ka bate balasang bisan nagamay lang dira nga istorya. Ipaiway na lang ang pag-inom kun diin. Kay makahimo kagidya sang krimen. Imagine mo na minusinte ka pa dayang ulamid. Dapat ang praktisan ninyo tiro ang batok sa inyo nga kontra. Hindi nga batok dari sa mga inosente nga mga sibilyan nga hindi kaya mapabatian sa nga istorya bala. Kung sa enkwentro gali amo ni basi nga kun kaysan hindi gani kamo kaigo kay nga ang target kanini Valdivieso hindi niya why niya na igo ang bata pa to mo tong nasa labat. 38 minutos ang nakaligad sa takna ang Kalasan 9 Saga. Mayroon na rin sang pahayag ang Land Transportation Office labi na sa mga makasecure
sang lisensya nga valid for 10 years and then para man sa mga nagaproses na sang driver's license nga balido sa sulod sang 5 ka tuig. Kay ginasugura na ni dito sa Mayan National Capital Region then sa month of December at tanan ng mga opisina sang Land Transportation Office ang mag-issue na sang driver's license nga valid for 10 years. Sa pinakalinya, Bombo Franz Sandro Borgos sa report. Kamin. Bombo Arlene sa patayo ning maka-avail sa nasiling ning mga maayo gini nga benepisyo Bombo Arlene sa tanan nga mga drivers. Matapos naging patuman na ini ang 5 to 10 years validity sa mga driver's license Bombo Arlene, may mga may mga positibo gid man nga resulta Bombo Arlene nga nagapagwa no sa especially sa mga drivers no kag sa mga benepisyo o kung mga beneficiaryo Bombo Arlene sang nasiling ning 5 to 10 years validity sang driver's license no. So kung madumduman din naton Bombo Arlene ang amuni nga Acta Republica Bombo Arlene no amuni ang 10930 nga nag-extend sa validity sa driver's license. Kaya pa nagali Bombo Arlene after sini no sa nga nasiling ni nga pag-extend sa lisensya may ari Bombo Arlene nga dugang pagig nga mga requirements no. So sa aton nga makuturang nga nagapamati man bala basi pa lang bala kung maka-avail sila sa nga 5 to 10 years validity sa nga driver's license. May kinanglan pa sa galibong Bombo Arlene sa nga periodic medical exam no. So diri nato na ginatukib kag ginahibalo sa bahin sa nga LTO Regional Office 6. Gin-clarify diri Bombo Arlene ni Attorney Alan na Sacramento Bombo Arlene nga ang pag-avail sang nasiling nga 5 to 10 years nga validity after na niya Bombo Arlene nga ikaw makakuha kag maka-avail sa amo ning validity sa nga driver's license. But after that Bombo Arlene amo na ning pagproseso mo gali sa periodic medical exams. Ano ini bilang periodic medical exams no? Paano ini makakuha kag kada sano ka ini makakuha? For example, lang isa ka driver nga naka-avail sang 5 years validity nga driver's license. Every ikatatlong birthday ni Bombo Arlene sa sulod sang 5 ka tuig. Amo na siya take sa nga periodic medical exam. Unlike sa mga naka-avail sa 10 years validity. Kasubong, 2021, 22, 23, pagka 24, periodic medical exam siya. Correct Bombo Arlene. Kung sa 5 years na yan, no? For example, sa muna nga tuig siya makakuha sa periodic medical exam, no? For 5 years, di sa ikatatlo yung birthday, o kung sa ika-third year sang iyan nga validity sang driver's license, dara siya maka-avail sang iyan nga o kung makakuha sa periodic medical exams. Unlike sa 10 years Bombo Arlene, rin naton nga i-clarify. Kung sa 10 years sa ika-4th birthday kag ika-7th birthday, so bali twice siya Bombo Arlene, mag-periodic medical exam sa pulo ka tuig nga validity sang iyan nga driver's license. So muna nga diferensya between sa duwa ni ka mga validity sa nga driver's license sa Bombo Arlene, no? So ang tuyo sang periodic medical exam diri ginatumod sa LTO kung capable ba bala Bombo Arlene ng mga drivers, especially motorista man o kung mga nagsakay sa salakyan. So kinanglan gini Bombo Arlene ma-check ba lang ilan ni capacity kung maka-drive sa gyapon. Kagang wala sila gyapon may ginabatsyag o kung may sablag sa kalawasan. No kaga mo ni isa pa daan di basi Bombo Arlene gina-check kini daan nga eyesight pala kung may poor eyesight kada di basi pa lang nga medyo ma-fail kada bisa ako may mapaslawan kada bisa mga pila ni ka mga exams kaangay bisa imo nga sa pananawan mo be no kag kung ano pagitra Bombo Arlene kay may mga ginatan-aw ni sila nga mga examinations bala kung okay ka pa kag kung pwede ka pa makadala sa salakyan. So isa amoy na ang mga dapat nga patigayunon kay mga unod sa silining nga periodic medical exam sa Bombo Arlene. Okay, sige. Para mayara yes, Bombo Arlene. Ang aton ng mga kauturan. Yes, correct Bombo Arlene. So at least blamayo gini no. Kay bangod sa way labot sa pag-check sa mga salakyan, kag mismo ang mga drivers kid kay syempre Bombo Arlene na do halos laban sa mga pilagi ka porsyento sa mga nagakatabo ng mga aksidente, ragin mismo sa bahin sa mga drivers. So dapat mayo gini nga patigayon sa nasiling nga programa sa LTO dapat para mangin safety ang tanan especially sa Dalano. So Bombo Arlene may payag diri sa ato no si Attorney Alan Sacramento ang legal officer sa Land Transportation Regional Office 6. The periodic medical examination that is after
after na makakuha ka sang lisensya ng 5 years or 10-year validity. It is not a requirement para makuha ka sang lisensya. It is after na kang makakuha ka sang 5-year validity or 10-year validity. Amo na ang periodic medical examination naton. So kung makakuha ka sang 5-year validity, ang imong periodic medical examination is scheduled on your 3rd birthday. Ang kung 10-year validity ka naman, it is on the 4th and 7th birthday. Amo na ang aton periodic medical examination. So actually, it is a requirement when you are issued a 5-year or a 10-year validity. You must comply with the periodic medical examination. Okay, the compliance should be within 60 days prior to your scheduled PME. Okay, otherwise, kung hindi ka din makakomply, your license will be suspended pending sang compliance mo sa periodic medical examination. Amo na ang aton nga sa periodic medical examination. Ang rule naton dira is that if you fail to comply with the periodic medical examination, your license will automatically be suspended until such time na makakomply ka dito sa PME. Okay. So paano ni attorney, yung ginislagan specific makadtos? They can go for the periodic medical examination sa atong mga accredited medical clinic. No, pwede sila ka-undergo dira. Pwede man sa mga government clinic para ma-certify na they are fit to drive. Ang usual magyapon naton, kung magkuha kita sa aton nga lisensya, amo magyapon ng ginahimo sa atong medical examination. Ano gini siya ganing attorney specific? Sa mata, sa imo nga kung may physical disability ka, so check man nila na, no? Kung whether or not you are capacitated to drive a motor vehicle. But within the day man na tayo makuha, attorney, ang result? Yes. Parehas man na sa pag-undergo mo sang medical examination, kung ga-apply ka pa lang sang bago nga lisensya. Within the day, aramad po ng imo medical examination, which is electronically transmitted man sa LTO system. Okay. And attorney, when ginigani mas start gani ang inibing nga mga periodic medical exam? So that will be kung makakuha ka sang kung makarinyo ka, then you will be given the driver's license. For the processing of the 10-year validity, as of now, our tentative date for the rollout is December 1, 2021 for Region 6. No? So, ang imo dira, kung masugod ka pa lang, by December, for example, your birthday is December 1, 2021. Okay, so sa third date, kung 5 years ka lang, para ka pa sa 2023 or 2024, the third year, no? Sa nila birthday, dito ka pa lang yung mapag-PME. But this is the PME is after you already acquired the license, no? The requirement para mag-undergo ka sa medical examination for the renewal sa imo license, ara siya magyapon. Amo na nga ton sa kay bago ka dito makuha sa lisensya, may araman dito sa medical examination. So as of now, considering wala pa man dito roll out, but kung ang iban gusto na bala ma-undergo sa aton comprehensive driver's education, is available through online, sa LTO portal, pwede man sa face-to-face, na lecture. Sa LTO, may harap kita sa Bacolod, sa regional office, kag sa may Kalibo district office. So pwede na siya. Kung hindi ka mo maka-appointment sa LTO, pwede ka mo sa mga private driving school na accredited to conduct the comprehensive driver's education. Okay. Yes, Bomberlin, no? So mo to mismo ang payag ni Attorney Alan Sacramento, no? Regarding ni Bomberlin sa periodic medical exam for the 5 to 10 year validity, no? Makuha nila danay ang lisensya
And Yes, yes. then mapaidalom ka diri sa periodic medical examination 60 days no antes ang pag-expire to. Antes correct, ang yes, imong birthday. Bert. Yes, among mo Berlin, no? So, well, at least bala, no? Isa naman ini sa mga dapat naman bantayan sa ato yung mga kauturan, especially sa mga drivers. Amo na ganito Berlin, well, at least bala do indicate bala matamaan sa kahasol bala. No, kay tungod nga kung maabtan ka na dabi sa imo, grabe nga kung need mo na mag-renew, do kalawi kitadaan mo Berlin sang linyahanay sa pila ka mga district offices ng LTO, no? Well, at least bala mapaganaga na ang number sa mga individual na makapadulong sa ilan ng mga opisina kay tungod nga syempre way kita kabalo kung hasta sano pa ni Berlin ang nasiling nga COVID-19 no nga muning pandemya. So at least wala ang pila ka mga ahensya sa gobyerno tinagapangitaman sa nga paagi para maka-adjust kita no sa nasiling nga sitwasyon naton sa buong Berlin. Sige. At least medyo mabunbuy na diri ang hassle kay tinagligad dato. Asubong gani pila? Every year tinagligad mo no? Every year? Yes. Every 3 years bala mo, no? 3 years. Yes. Every after 3 years na need mo naman sa renewal. Patsubong di mayo na gid ni, no? Kung sa 5 ka tuig ding nga valid ding imo nga driver's license once every 5 years ka lang niya makaparenew. So, o kung I mean no, amo ni no, makakuha sa nga sila nga mga periodic medical exam. Tikong 10 years twice sa nasulod sa pulo ka tuig. So muna labong Berlin no, do mas mapalesen gid kag mapahagan-hagan ang problema sa ato ning mga drivers subong ning nga panahon na Berlin. Okay, sige. Yes, Berlin para sa pangalagan sa bumbuhan na big time ni si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Kinaliwatan nato na para sa mga makakwadra sang lisensyang valid for 5 years. Ang inyong periodic medical examination is on your 3rd birthday from the date ba lang ginisyoan na kadrasang lisensya. Kung na 10 year naman ang validity, that is 4th and the 7th year nga makapaidalo maka sa periodic medical examination. 50 minutos ang nakaligad sa takna nga sa Nueva Ecija. At sa nga tonon sa napagatakopa padre sa tonon sa nga paratuntunan, nayari na ang isa naton ka daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magabaton na naman na isang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Direkta dira sa Maya Studio bis ang Bombo Radio Bacolod si Bombo Dennis Rubica kay ang ato na sa nga grand draw adlaw gini mismo sang Christmas sa Disyembre 25. May pilion na naman kita nga ika-74 na ni nga milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. Bombo Dennis, Studio B, come in! Good morning sa aton nga mga tagparlamentary naman isa naton ka nagarsihan sa bunga daw ba una naton nga winner so bunga daw sa aton sining promo 1 Panalo Part 20 promo no so bunga daw Agosto kon Nobyembre 12 no si Ma'am Dulsora Alib no sa Purok 13 Barangay Mandalagan Ciudad sang Bacolod, no? Ma'am Dulsora, good morning. Palapit-lapit ang mic, pero ba't baw na? Kumusta ka na? Okay lang. Okay lang? Daw ka namin kay Humusbong? Pwede ko mo. Nga man. Padaong ko. Muna yan, no? Malipayon nga nagkatuloy si Ma'am Dulsora Alib, no? Sining pag-claim niya sa iyang apadya, worth 1,150 pesos, no? 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth sang groceries, so aring iyakwan, aring iyang groceries, buta-buta, Ma'am Dulsora, kita mong imong grocery? Oo. Buta-buta kay balde mo? Oo. Boti pila na yan, siya na nagkasimana nga supply sa balay? Oo. Okay. Plus, 500 pesos ka pa. Boti, riwa. Aring imo nga 500 pesos, so 5 ini kapanad, gatag isa gatos, ang
ang imo nga kay na palapit-lapit ang mic na para at least mabatian gid no. So una nga daho, unang hatag 100 pesos. Dugang tayo sa kapanid. 200. Plus another. 300. Plus another pagid. 400. Another 500 pesos. No, ano ta ng 500 pesos, Ma'am Dulsora? Bakal sa sulod sa panimalay, kag bakal dugang nga entry para makadaog pagid liwat. May apo na way. May ara na. Dati ba sige ulat tong apos balay? Pero bahulat gid. Pasalubong. So ikaw una naton nga winner sa mga adlaw ha. So naman bal mo sa premyo mo, Ma'am Dulsora. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio sa Ginoo nga nagdaog ako sa buong adlaw. Subong sa mga staff man sang Bombo kag sa tanan nga sponsor, madamo gid nga salamat. Wala tagid ni kon listener sing Bombo. Ano gani nga ang aton extra gani? Ano gani mag-extra basta radyo ano gani? Basta Radio Bombo number 1. Ba, Number 1 ang Bombo Radio. Bombo, explain gid siya ng saya ng ano gani ito kasi ko daw kan bala ang lipayon gis nanay pero first time na subong sa wanto panalo daw. First time. Okay, te entry mo kumusta ang entry? Mabakal naman Mabakal naman. Abi ba mo ko tunta ka kung ikaw di boy nason magdaog sa 1 million pesos sa December 25 anong plano mo? I-negosyo. Kag Ipatindog balay kaya way kami daan ng squatters lang kami. okay. Ano obra ni nanay aw? Ano obra mo? Sulod balay lang ko. Sulod balay lang. Bantay sa mga apo. Ati ba si Grasihan no? Kaloyan. Bo ko na magdaog si nanay 1 million pesos no? Te malipayon gid ang Pasko. Malipay ng Pasko. Okay, sala ang entry hindi pagkalimtan ha. Oo. Okay, sige. Salamat gid si Ma'am Dulsora Alib no sa Purok 13 Barangay Mandalagan, Bumberlin, no? Te malipayon siya wa nga nagkadto ba nga agaw gid siya dagon-dagon kay balantri aton premyo kilanaw gid daw. Sige. Salamat kinay. Salamat. Okay, sa Bumberlin mo naton ni una ko winner sa buong adlaw sa aton Silwato Panalo Part 20 promo. First winner sa buong adlaw Nobyembre 12, Bumberlin. So ikan din sa Studio B. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica with our winner, direkta dara sa Maya Studio B. Padayon lang kamo sa paggahulog sang entry sa ato na sining promo para makaangkon man sa nga chance nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabo sa ng ato nga tiyampo dari sa pagpangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa Udo. Danigid lamang sa matutuod nga numero 1. Kung danigid buwas sa maman sa gyapon nga oras. 43 días na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!